Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52. Ang oras ginadulong sa The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan mga kaaksyon, sinaryo na kita sang panahon, no? Kay diri sa Bacolod City Materion daw ginabubo lang ang ulan. Nagligad nga Disyembre o kon Enero sang kagahon, before pa naman ang area sang Victorias nagbinaha kag silay, na? Ti subong daporte na naman ang bubo sang ulan diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Sa siniya nga mga tiyon na i-check naton ang Provincial Disaster Management Program Division. Kung ano bala ining maulanon nga ini normal may ara bala sang na disturbo, no, ang aton sini nga palibot. I-check naton abe para at least may ideya ang aton sini nga mga utod sini matiniyon, mga utod ta nga yara ya naga-plastar kon tani nga magpangisda kag magpadulong sa lawod mga kaaksyon kag iban pa naton nga mga kauturan. Anyways, alang-alang sila action hands, no problem. Basta halong-halong kita ha, sa mga utod naton nga nagapuyo sa higad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang kita. 24/7. Action Firing Line. Sige, antes pa naman ang tanan mga kaaksyon, ano? Diri kita anay sa aton gid nga pagpangamuyo kada gabi. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus.
o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:57. Mga ka-aksyon, welcome na sa aton nga pagpangalagad subong adlaw Sabado, Disyembre o Enero 2 na 2021. Naga-monitor na kamo diriya sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Sa balita, una sa aksyon. Sa nagligad nga simana gindeklara kita Action Hands nga number 1 sa bago gid lamang na human nga 4th quarter Nielsen iyang nga survey. Action Radio Bacolod number 1 mga ka-aksyon. Kag iya may pamatuod kag may ara sang ginauyatan kag matudtuod nga numero 1. Ina base iya sa sa porsyento nga nakuha sa may madamo nga naga-monitor Facebook Live man kag sa mga radio sets mga ka-aksyon nagapanguna ang Aksyon Radio Bacolod. Sa balita, una sa aksyon. Siyempre, pwede ka makabisita sa aton nga web dira kadto lang actionradiobacolod.com.ph sa YouTube naton kag sa Twitter. Sa aton sa mga texters aring numero 0963-757-0874. Dawaton ko gapon ninyo sa nga New Year's resolution na. Sa balita, una sa aksyon. Kag sa mga viewers naton via Facebook dira kadto lang sa comment section kaya tagan taganaw stisya karon ang inyo sininga mga mensahe nubo-nubo lang ha, ayo lang ko. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tublas Nueveng takna sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalinagumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Dire sa probinsya sang Negros Occidental for the first time Action Hensa, may ara gid lamang sang 4 ka mga persona nga nagkalalukpan o kon biktima sining firecrackers o kon pagpalupok sang libentador tinalikdan iyang kasagsagan sang bag-ong tuig. Ina ang data nga ginauyatan karon sang Negros Occidental Police Provincial Office o konok podo ka kwano ang mga tawo subong na kwana naghalong na gid no buta na gid sa hunahuna nilang kinanglan maghalong gid kita sa tanan nga tiniyon. Aksyon Firing Line. Ang ibang nga balita lokal ba ka-aksyon interviewon ta karon or ipabati ta interview ta sa ning isa iya ka Iloy, isa ka babaye di buenas pa ni aksyon na El Rey ho kay ang bala wala lumusot
sa puwertahan. May deformed slug nga tumupa sa ila sini nga atop action hands. May lang gani kay slide ang pagkaigo, hindi ya kay tibusok. Kay kung tibusok, magkalaigo sila sa sulod sang puloyan. Dira ini nagluntad sa barangay Villamonte, mga ka-aksyon. Action firing line. Ayoon taman bi karon ang patrol ko na ng investigation sang kapulisan sila diri. Kung isa daw kadlaw test police kay nga ang mahambal nga way kuno na pablater, pero ang tag-iyasang blatter ginpadala di sa action radyo. Action firing line. Nga hindi gid pag-isog. Way lang guro kabalo si Sir Guro. Bookingan. Sa iban nga balita, mga ka-aksyon, nano maning na imbukada ya sa bagong tuig, action hands nga pinamilya ya pinatyanay ho. Dito sa San Carlos, pinatay. Ang pamilya pinatay. Sa area sang Kabankalan, may ara man sa nagluntad nga anay pinamilya man action hands. Nano maning nga sitwasyon ni man? Oo, abi maghalalong kita, abi magpaubos kita, abi mga ka-aksyon, no? Digin magpadali-dali, ay nano mga sitwasyon, tapos yung mga aksidente pa. Pero ina mga tanan, hindi tanak mapulong, no? Halong lagid sa tagsa-tagsa ka mga tiniyon. Action firing line. Ang iban nga balita, mga ka-aksyon, diri sa Bacolod kahapon, 0 iya ang case iya sang COVID-19. Burtino, Bacolod, no? Kag sa probinsya, nagdubo na jet naman ang probinsya man. Tina, bangod nga kita nga pumuloyo, disiplinado na kita, no? Disiplinado na kita, kabalo na kita mag-adjust, kabalo na kita do na anad na kita na use na kita yang nga dapat may social distancing kita, face mask, face shield, kag iban pa. Padayunon ta lang na ha, para mag-abot ang panahon nga waay nagita diri iya sang COVID-19, kakasundululungan kita nga magkaka sa mga tabon sang guyat kag ilong tada sa palaabuton nga panahon. Praise the Lord. Action firing line. Samtang ginapanaw diri sang mga negosyante sa probinsya ho, sa sini nga 2021 sila kuan gyapon expectar nila nga mapiot gihapon ang negosyo. No kay kadamo gyapon aksyonahan sa mga negosyo nga ang iban ang 50% ginpauntat mo. Labi na gid aksyonahan nga inabalang kuan, inang hindi man lang regular, mga contractual basis man lang. Ting iba nya untat trabaho ginto ya. Ti kun wala ka trabaho, wala ka income, way ka man inugbakal nga kwarta dira sa mga negosyante naton. Action firing line. So diri sa mga negosyante tani ang gobyerno maka-provide trabaho sa mga utod nga wala trabaho kay makakuha sila kwarta halin sa gobyerno nga sweldo nila, may pamakal sila mabalik iyang sigla sa mga negosyo. Action firing line. Ati ba si may ipatrabaho ding gobyerno lokal tas Negros ka Bacolod? Sa Bacolod diyo do sako man bongkalanay di dalan nga hindi pa pwede bongkalon, nabi pobrahan nyo nang may obrad. Doon ka sako man di. Abi, daw may mga proyekto man ta gamiton ta mga utod ta ha. At least makakwarta ni sila kag ulo alibantar sa sitwasyon ta. Action firing line. Sa balita sa probinsya, mga ka-aksyon, with Action Marlon, hinabiya karon dugay-dugay sa aton sila nga pagpangalagad. Ariyo mga naapektuhan sang baha sa Silay kay Victorias. Salamat kay nakapauli na sa ila sinitagsa-tagsa ka mga puluyan. Action firing line. Parte man yan, no? Pangalipay, timo ya, tapos bahaan kay mo sus pagkasubo nga sitwasyon. Action Brian Warden. Action firing line. Amo na mga balita lokal kag iban pa karon na. Balikan aton sa aton sini nga pagpangalagad sa Action Firing Line. Manglugayawon ko gamay gid lamang dito sa balita sa national, mga ka-aksyon. Ang COVID cases sa bugos nga Pilipinas today ara na sa 476,916. Ang bag-o subong adlaw kay 1,097. Ang nagapabilin iya nga aktibo ara sa 27,721. Ang naka-recover ara na sa 439,942 kag ang patay 9,253, mga ka-aksyon. Action firing line. Samtang may nagkaladakpan nga mga turista didto iya sa Malay, Boracay, mga ka-aksyon, ini sila nagabitbit action hands sa mga peke iya nga RT-PCR result, mga ka-aksyon. Nano man nga mga tao yang amo na ni nga ginahibo sang tanan sa gobyerno ang pagpapugong palapta sa COVID-19, sila ya mahibo pa nga manunto sang ila sinaisig kapareho man ho. Kag if in case nga kon positive ni sila, kung damo latnan nyo. Action firing line.
Duha ka turista niho dito sa Boracay masulod tani. O sulo sa acting mayor nila dito nga si Floribal Bautista nakitaan ini nga gin-base nila, ginkadala nila sa Clinic Action Hands ang RT-PCR test nila ay hambal sang clinic. So yung piki man hindi man ni tuod. Ay nahano nga mga tao ni. Tiging quarantine sila subong 14 days so. Quarantine lang. Dapat pasakaan ni sila. May mga kaso ni. Sa tong Disyembre 7, may ano man ka turista man nga halin man sa Makati. O ining duha halin sa Metro Manila. Dito sa Luzon. Sa Makati may ara man. Ano man sila, mga pike man dala nila. Ka mga tunto man yung mga tao. Amo nang sa Luzon to, di man takwan no. Nagaduro to damo sang kaso sang COVID-19 kay mga tao to do ka mga kwano traidor. Action firing line. Do ka mga inanuan ni sila ka pinsar sa kabuhi yaman sa iban nga tawo ya. Tiyo, nagkaladakpan subong ara tiyambal diri nila sang mga otoridad. Dapat kasuhan gi sila. Dapat lang padudlaon ni sila. Action firing line. Amo na ning paninguha ta nga madula si COVID-19 sila yano nga magdala sa mga peke ya nga mga dokumento. Samtang hambal sang Food and Drug Administration posible nga maaprubahan na no ang emergency use authorization sang Pfizer mga kaaksyon no sa bulan sang Enero sininga Enero na may duha ka semana silang evaluation mga kaaksyon kag tiya mo na may mga consolidation reports lang ginahulat kag aprubahan kabay pa kay tiining Pfizer daw trusted ini siya mo ang iban way man tay nagakontra pero mas kilala ini siya kag didto sa pungsod Amerika kag sa iban pa action hands kita diri kundi way paginta diya pero didto sa iban nga pungsod action hands daw ano lang ni, daw dulce lang ni ang mga bakuna, pili ka lang kung anong gusto mo nga bakuna action hands. Ara sa CNN nga balita, ginapapili ka lang yan sa mga drugstore. Bakal ka to ya. Bisan anong gusto mo nga brand. Ara na tong bakuna sa COVID-19 sa Amerika. Action firing line. Ano pa pag New Year sa Amerika action hands, nag-konserto sila to. Why mga face mask mga tao to enjoy na to sila subong iya. Pero ano na kay advance gid man sila sa mga technology nila to. Action firing line. Kita diriya bilin ta permis tabtaban diya sa Pilipinas pero okay lang. Kay bisan bilin kita sa tabtaban, medyo disiplinado man kita. Imagine mo, ara layang patay sa Pilipinas 9,253. Ang dito sa Amerika, nagahamboy-hamboy na sa 300,000 ang patay bangod sining COVID-19. In short, damo to ang medyo kabalan. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon, ginapa-imbestigahan, no? Ginapa-imbestigahan sang Department of Justice mga kaaksyon. Ginlihog na sang DOJ action hands ang National Bureau of Investigation nga imbestigahan kung sino ang nagpalusot sang mga vaccine nga sa idalom ginproduce iya sang Sinopharm diri sa pungsod Pilipinas kag ginpang-inject sa tanan nga miyembro sang Armed Forces of the Philippines assigned dira sa presidente o Presidential Security Group mga kaaksyon. Action firing line. May mga na-injika nga, di ba, interview to itong luligad ng Philippine Army de. And then, according sa Philippine Army, may ara na gin-confirm nila ina. Kaya volunteer, mas lagani kung may ara na ginman kiti. Amo nang ilaya pagka-snappy mo. Kung pwede pa lang sila tanan una para mangin modelo sila. Suno sa Food and Drug Administration, wala pa gidya sang may gin-authorize nga mga vaccine nga makasulod di sa Pilipinas kag ipaagi pa na sila ya sa ginatawag naton iya trial gyapon ni testing kag pagtuon diri sa ato despite nga didto sa ilaya daw ka okay na gid pero kita diri nagapanigurado man kita mo. Action firing line. Now inang gintawag diri sang DOJ ang NBI pangitaon kung sino nagpasulod na diri nga sekreto, sino nga mga negosyante kag imbestigahan man ining katapo sang Philippine Army nga nagpa-inject kag nagpasugod sining injection. Action firing line. Ini ang produkto sang Sinopharm mga kaaksyon. Ti wala pa ginaprubahan, ti mga tubang sila sang kaso diri. Ako gani nagaduha-duha ko actionens nga halos ang iban nga mga manggaranon nga mga utod ta diri sa pungsod Pilipinas kinang dato jud ba daghan og kwarta. Ang uban na injika na ni sila action hands. Action firing line. Kaya may ara man sa mga marunong man nga mga negosyante nga may mga contacts man to ya outside Philippines mo. Sa iban nga pungsod, may mga kilala man na labi na gid sa mga drugstores na ini, labi na basi taga DOH man. Pamatud-an tani, na pamatud-an tani kay nga
basi gumawa di ngalan bla kung sinong mandato man sini kay nagakolorinot subong agtang iyan ni DOH Secretary Francisco Duque III. Sang mahibalaan nga matuod ang report kay gin-inject yang mga Philippine Army nakapa-inject na sining vaccine nga ini nga tison usiway pataya sang authorized gid. Aw man nang sulit-sulit niya sa investigahan ta ni pasakaan ta kaso ang sino nga lakip na diri mga doktor nga amo yang amo nagpang-inject ko amo himo sini sa mga Philippine Army nga ini ho. Action firing line. Ti ba si makakasan pa sang lisensya ini mga doktor nga nag-initiate sining injection nga ini without authorization halin niya sa FDA kag halin mismo sa gobyerno Pilipinas mga ka-action. Action firing line. Sige, wala tulaton tani kung nanogid ang dangtan sini pila ka adlaw kay sulusad siya ini. Samtang ang iban nga balita mga ka-action, are daw good news ini sa mga pamilya sa tong katapo man sang Philippine Army, no? Kamadumduman ninyo nga nagkalamatay dito sa Hulo Sulo, no? Sa nagligad nga Hunyo 29, 2020. Ining apat ka mga army mga kaksyon, sakay ini sila sa SUV. Kag naglabay sa checkpoint dira sa kapulisan, pagkatapos ang checkpoint nga ini ginpangluthang sila sang pulis. Siyam gini ka mga kapulisan kag ining apat ka mga miyembro sang Philippine Army lunsay gid iya nga nagkalamatay ini. Action firing line. Ang aligasyon sa sang kapulisan mga kaksyon nga wala na kayo uniforme ining Philippine Army nga ini, no? That's why nga duda sila kay dito da niya binantayanay perte ya mo base mga terorista ato, MILF, MNLF, Abu Sayyaf, Mauti Group, kung ano pa nga mga grupo, NPA, abe kung may aratos Mindanao, bla. Ang pulis, nagpreparar malanto sila. Ang natabo at ipinaulan na nila sang bala ining apat ka mga army ho. Doon sa nga nagkalamatay. Atong apat ka mga army, may ara to sila sang misyon nga ginapangita nila atong suicide bomber nga na-detect nila or nakitaan kay ini silang apat ka Army Action Hands lunsay miyembro sang Intel Unit sang Philippine Army. Action firing line. Tiko naka-Intel Unit member ikaw, dapat hindi ka gidya mag-uniforme. May uniforme ka lang guro kon ma-duty kaya dito sa ila sini nga barracks dira o kung office dira. Pero kung ara ka mo sa trabaho nyo nga on duty ka mo nga ara ka mo sa Intel Operatives abi, kung pwede palang masuksok kadaya sang bayo nga pinaka-simple nga hindi ka mabalaan nga pulis ikaw, army ikaw, NBI ikaw, CIDG ka na pang mga authorities naton nga may kaangay sang Intel ang trabaho nga panilag-tilag abi. Action firing line. So amo to sila. So natabo ato ang pagpatay sa ila, apat gid sila. Now, si PNP Chief Dibold Sinas mga kaaksyon nagmando sining siyam ka pulis nga kakason gid sa serbisyo Action Hands. Action firing line. Kiti daway gid sila bout guro kay ti mga ebidensya kitaon way mga ito ngay palupok way man to kapalupok kaning Philippine Army to according sa unang report to. Ti kakason sila sa serbisyo kagin na haayo man ni Sinas mga kaksyon ang nasambit iya nga Department of Justice nga para sigon ang proseso sang ilang sini nga kaso agod mapanaugan sang warrant of arrest kag pangdakpon ining siyam ka mga police process ini mo. Action firing line. Kakas lang sila sa serbisyo pero hindi pa sila mapriso kay ginakaso pagani mo. Kumbaga ang pagkakas ng ilang sini nga kaso isa ilang serbisyo sa kaso na to nila nga administratibo. Ang kaso kriminal amo na subong ang ginahulat para gumawa inang warrant of arrest pangdakpon gid ini sila tanan-tanan. Action firing line. Now, sa amo sini abi nga result abi mga kaksyon subong. Ano ayhan kinagligad to syempre isa la tropa Philippine Army, Philippine National Police tropa. Pero sigurado ko may ara gito sang sungguranay nga natabo Action Hands no? Minapatsyan mo. Pero tiga hipos lang. Kiti isama lang kita katag-iyade taga Pilipinas malantanan. That's why iagi lang sa usto nga proseso. But today kami amo sa information ano guro ang reaction diri sang Philippine Army nga may amo ni nga mando si PNP Chief Dibold Sinas. Action firing line. Abi pamangkoton tang Philippine Army abi diri sa probinsya o kon ang 3rd ID abi diri sa aton sa Western Visayas no ayon ta section Delta no tawagan tabing Philippine Army kung ano ang
ila sini abi nga reaksyon regarding sini ini isa balak dako nga tawag naton paghatag hustisya no? Isa ka dako nga bulig agon mapahagan-hagan ang huot sa ila sini kaugalingon. In fact kani kasubo sa sitwasyon mo kay nga nagakalatabo ang ini lunsay mga tawo tanan sang gobyerno bla. Action firing line. Hindi lang amo ni ang natabo manumduman nyo sa buhol to nan nga may amo man ni nga pulis kag army man to nagbinakbakanay man damo man patay. Di proper coordination guro, proper communication, proper tanan nga tanan nga ginabuhat dapat may kabalo naman ning mga PNP kag pulis naton kag ang Philippine Army. Sometimes guro mayara sa mga hindi gid guro makwano, hindi guro ma-perfect gid man mo. Tiya mo ning nahitabo. Hindi taman mabasol tong mga kapulisan to kay nagkwan man to sila. Nagkwan to sila, nagpreparar man to sila mo, no? Tanan-tanan anyways, ari sa ton sininga linya. Online sa firing line. Ang spokesperson sang 3rd ID Makaksyon sa Philippine Army, si Army Major Sinon Pansito. Sir, good evening po sa inyo. Happy New Year po, sir. Action Bray, Action Radio Bacolod, lahat ng ating kasapakinig, magandang gabi, Happy New Year po sa ating lahat. Una sa lahat po, sir, medyo kumusta po sa Philippine Army, sir? Kumusta yung New Year? Talagang peaceful talaga, sir, no? Ang buong nasakupan ninyo po, sir? Generally, peaceful naman ang ating AOR ng 3rd Infantry Division. So mayroon tayong mga enkwentro. Alam naman natin noong Christmas Eve, mayroon tayong enkwentro dyan sa Negros Oriental. At noong December 26, mayroon ding encounter sa Iloilo City. Opo. But all of these are government initiated. Ibig sabihin po tayo ang nakakuha ng impormasyon and we want to disrupt yung mga plano. Gusto nating kaagad-agad respondihan yung itong mga nakikita natin na impormasyon sa patungkol sa galaw ng ating kalaban. This is of course part of the preemptive na measures natin na hindi talaga sila makapag-organize, makapag-regroup at makapag-conduct ng tactical offensive against government forces and government installations. Kami dito sa Negros Occidental at Bacolod, nagpapasalamat talaga, sir, yung mga in-expect natin before sa December 26 na anibersaryo ng grupo ng CPP-NPA, yung mga possible na mga attacks hindi nangyari yon. So meaning sila mismo hindi ayaw nila ng gulo. That's why thank you so much talaga. Until now medyo medyo hindi problema yung situation natin, sir. Kung insurhensya yung salita na sabihan natin dito. Yes, kasi we are glad to take this blame. But so far, for now, ang nagde-dictate ng tempo ng operations or with our situation with regards to insurgency is yung ating gobyerno. Itong 3rd Infantry Division ng ating mga kasandaluhan. So hindi na tayo nandoon wala tayo sa pangamba na baka mayroong pag-aatake. Kasi yung preparation na nilatag natin is enough para masabi natin na definitely hindi ito makapagsagawa ng mga ofensiba or makapagawa ng atrocities. So it's true enough. Kami it has proven yung mga tactics natin, yung mga tools na ginamit natin to be effective in countering itong mga insurgents na ito, ang grupo ng CPP-NPA. Anyways, again, thank you so much na matiwasay yung ating celebration. Pero dito tayo, sir, today lang lumabas itong advice ni PNP Chief Dibolsinas na yung 6 or 9 na police na sangkot doon sa pamamaril sa 4 na Philippine Army doon sa Hulo-Sulo ay dismissal from the service talaga. Any reaction from Philippine Army? Alam natin na hindi natin ito gusto dahil lahat ay tropa ng gobyerno, pero talagang nangyayari minsan. Ano yung mga reaction ngayon dyan sa inyo, sir, sa Philippine Army? Unang-una, Action Boy, ganito ko na ilalagay ko lang sa konteksto. Siguro kailangan ko lang linawin. At any point in time naman, ang 3rd Infantry Division ay wala pong kaugnayan doon sa Hulo-Sulo. Pero alam naman natin na yung damdamin ng sundalo ay nandun pa rin sa kapwa sundalo. So, siguro ilagay ko na lang sa perspektibo na personal, maybe sa akin. At alam nyo naman na
na si Major Indamog ay classmate ko at saka sa pananaw na rin ng ibang kasundaluhan na sa sakop ng 3rd Infantry Division. Unang-una, this is a welcome development on us kasi ito nagpapatunay lamang na mayroong hustisya sa ating dito sa ating bayan na pag mayroong nakitaan ng pagkakamali ay ginagawa din natin yung mga corrective measures. Siguro sa amin isa itong pagpapatunay na gumugulong yung justice system at magkaroon tayo ng tiwala doon sa mga authorities na mayroon tayo. Well, the justice maybe could have been served, 'di ba? Alam natin June pa 'yon, ngayon ay January na. But there will always be time for reckoning. At ito din siguro ang mensahe natin sa lahat, hindi lamang sa kapulisan, pati na rin sa aming hanay, na lahat ng ginagawa natin ay mayroong karampatan na accountability. So, kaya kami maingat in all that we've been doing because we know that we will be accountable to our organization. We know we are accountable to the people. So, ito ang nasa isip namin palagi na hindi pa pwede gumawa lamang ng mga bagay according sa personal mong pananaw o sa pananaw outside of the organization. So ito yung mga bagay na dapat nating tingnan with all this turn of events. Hindi ito nangangahulugan na kami ay nagsasaya, nagbubunyi dahil kahit itong 5 na mga kapulisan na ito, this would mean na another 9 families will somehow suffer. Pero tayo kasi ay we are a nation of laws. Mayroon tayong mga sinusunod na batas. And any infraction o pagkukulang doon sa batas na yun, ay mayroong karampatan na kaparusahan. Kaya dapat sumunod tayo doon sa mga nakatakda, sa mga standards, hindi lamang sa batas, pati sa standards na nire-require sa atin ng tao. So kami, again, nagpapasalamat kami. But also, gusto ko lang, maybe on the third point, gusto ko lang i-emphasize na somehow there was a question in the relationship of the PNP and the AFP. Pero hindi ko ito nag-turn out into something na hindi nagkaunawaan ang AFP at saka PNP. Dito sa 3rd Infantry Division, sa amin at sa aming mga counterparts ay talagang hindi nakapagbabago doon sa landscape ng relationship ng kapulisan at ng kasundaluhan. In fact, kanina mayroon akong meeting with the Philippine National Police. We come professional with our respective tasks, nirerespeto at tinitingnan namin yung insidente na yun as nandoon lamang sa hulo, and it could not be true to the police force and the military force that we have here in Region 6 or doon pa man sa Region 7 na mga kapulisan. So we maintain that highest regard with each other. We maintain the cooperative as an organization para makapagbigay ng tunay na serbisyo para sa tao. Sana naman po ay yun ang pinakalas, hindi na mangyari pa ulit kasi sinabi ko na kanina na isang tropa lang talaga, isang hangarin yung gusto mangyari ng itong grupo nito pero nangyari talagang hindi dapat mangyari, sir, ano? So so far mula noon hanggang ngayon, sir, kahit na doon sa mataas na pinuno ninyo ng PNP at Philippine Army, parang wala namang problema nangyari despite of that incident, sir, ano? Parang nakaintindihan din naman ang lahat. Yes, so ako personally, ako makapag-testify to that because we've been closely working. Noong December 30 nga, mayroong somehow joint operation between the PNP at saka AFP. We still continue with our bilateral trainings. We still continue with all mga activities namin with the Philippine National Police because we know for the fact na hindi dapat yung division of organizations or agencies within the government ang makapagsolusyon doon sa ating kinakaharap na problema.
the more na magiging watak-watak tayo, is the more na mas mahihirapan tayo. Our key really now in solving our problems, especially so pertaining to insurgency or pertaining to security matters, are anchored on the working relationship of different agencies, even beyond the uniform service. Kahit nga sa DPWH, kailangan nating magsama-sama. Well, we never come so perfect, itong mga bagay na to nagpapatunay na wala talagang perfecto sa buhay. And usually things happen not according to our design. May mga bagay talaga na minsan ay nangyayari na hindi natin ginusto. Pero dapat tingnan natin ito sa mas malawak na perspektibo na para paghugutan natin ng leksyon at paano mag-move forward as organizations in the government. So that yung aming pinagsisilbihan na taong bayan ay hindi mag-suffer dahil sa hidwaan na makikreate natin. Bagkos dapat magtulungan pa rin para yung minitiksing serbisyo ng bawat isang mamamayang Pilipino ay na-deliver natin ito sa kanila. At least tonight, klarong-klaro na, na walang, kasi nung una lumabas, baka nagkasiraan na, ganito, ganyan, pero wala, hindi nangyari yon at saka aksidente yung nangyari talaga. Medyo hindi lang nagkaintindihan at kulang maybe siguro sa communication, sir, Parang ganun yung nangyari. Yes, actually from that incident, we really have drawn a lot of lessons. Yes. Hindi lamang siguro mula sa Philippine National Police, but also on the side of the Philippine Army. Lessons to be learned talaga dapat in how we should improve on communicating with each other. Yes. Now, we could never go wrong, or there is no such thing as over-communication. Dapat ang panay-panay na pag-uusap, panay-panay na koordinasyon will really booster yung mga efforts natin. And nakikita natin to. At ito naman sa aming hanay, and maybe to the Philippine National Police as an organization, ay pinaghugutan na rin ng mga future na sana we can draw wisdom into this. Medyo masakit talaga kung ating titingnan. Pero tingnan na lang natin on the brighter side that despite of that, we should move on, we should move forward as organization in one common cause of really bringing this nation to a greater height. I see. Okay po, sir. Dito lumabas yung justice talaga. Kahit na nasa gobyerno ka man, ano ka man, talagang ang justice ay nandyan pa rin dito sa Pilipinas, sir. Parang ganun po, Yes, we are made accountable. And in the same way, dito sa siguro, mensahe din ko ito sa mamamayang Pilipino na we are not indispensable organization, we are not indispensable na mga individual o mga personalidad, but we are accountable to the people. And this is a classic example that this despite of the responsibility or even of the power vested or given to us, there will be point of reckoning. At huhusgahan tayo hindi lamang ng taong bayan, hindi lamang ng ating organisasyon. Yes. According to the standard we set, according to the ethics that we have drawn through the years. So itong mga bagay na ito is talagang iniingatan at patuloy na iniingatan ng saan mang organisasyon dito sa atin para yung moral ascendancy ng bawat organization o ng bawat manggagawa ng gobyernong ito ay talagang mapatunayan natin sa bawat isang Pilipina. Sige. Sir, lastly na lang po, sir, mayroon ba na-involved na Philippine Army sa mga indiscriminate firing po sa New Year? Wala naman. We are glad to report, Action Bright. Philippine Army zero indiscriminate firing po from our rank. Despite of actually hindi na namin ginagawa yung pag-dictate ng muscle. Yes po. Yung because we believe on our soldiers. We believe that as an organization, we are responsible. We believe that each soldier has known their lines. Kahit hindi na natin ipagmayabang, hindi ko sinasabi naman yung nagmamuscle taping ay nagmamayabang. Pero
what I am trying to say is that kahit wala ito, walang mga pag-take ng muzzle, Aha. is may responsibilidad ang Yes po. bawat isang sundalo Mhm. sa paghawak ng baril at kung kailan ito ipuputok. Aha. Well, mayroon naman talagang putukan action bright. Yes po. Sabi ko nga Christmas Eve nagkaroon ng putukan. But these are all necessary Yes. na pagdi-discharge ng firearm. Mhm. But when times na hindi necessary, your soldiers makakaasa po kayo ay hindi po gagawa ng katarantaduhan katulad ng pag-indiscriminate firing. Yes po. With that, sir, alam kong medyo busy ka ngayon pero pinagbigyan nyo kami dito sa Action Radio Bacolod. Maraming salamat po and Happy New Year once again. Happy Three Kings. Mabuhay po kayo, sir. God bless sa atin lahat, sir. Action Bray, Action na Radio Bacolod, lahat ng tagapakinig natin. Maraming salamat po sa inyo. Kami po sa Philippine Army, abot-abot po talaga ang aming pasasalamat sa pagkakataon na palagi ninyong binibigay sapagkat ito ang time na magsabi kami kung ano ang damdamin namin para naman naiintindihan ito ng mamamayang Pilipino. Yes, po. Yung istasyon ninyo at kami, pareho tayong nagsiservisyo. Salamat din sa inyo sa tulong ninyo. With that, again, I hope for a better 2021 para sa ating lahat. Maybe personally, but also doon sa relationship natin sa inyo, sa mga kaibigan ko dyan sa Action Radio with all other media practitioners. Talagang hangarin natin to, serbisyo para sa mamayang Pilipino. Aha. Once again, prosperous New Year po sa ating lahat. Yes po, sir. Action Brian Borden. Action Firing Line. Medyo may ara sang kalipay ang bahin sang Philippine Army pero inang hindi gid bugos kiti tropa lang sila. Maybe next time mangin mahinalungon kita mga utod ta nga mga kapulisan kag katapos ang Philippine Army para hindi na mahitabo pa ang kaangay nga insidente. Action Firing Line. Kagti amo nang tawag naton bala mag-action na serve ang hustisya diri iya sa mga tawo nga sa mga tawo nga nagkalamatay sa ila sining nga pamilya nga nagkalabilin kag ginpakita sang kapulisan nga wala ya sang mga bulobayases iya katabo sa investigation nagwa ang matuod nga istorya sa amo iya nga insidente. Action Firing Line. Kabalo ka kung kisa action hands diri sa Pilipinas ini balang pangkalye nga mga istorya habalyo ay nagidya hustisya sa Pilipinas kung kuay ka kwarta ya sigurado manimuron kagid pero kung may kwarta ka pwede lang niya pasuhutan da. Action Firing Line. Pero ti subong na kitanta kag napamatud-an nga ang hustisya nagapabilin sa gihapon nagapangibabaw mga kaksyon, no? So ti amonay, no? Ang aton nga hambal diri palariho malan ni sa tanan nga empleyado sa gobyerno kabay pa nga hindi na masulit ang amo sa tong hitabo kay kaluluoy sa nagkalamatay kag ang mga pamilya nga nagkalabilin mga kaksyon. Action Firing Line. Last 33 sa aton sini nga pagpangalagad pagbalik naton karon dugidugay una kon ko karon section Marlon Hinabia ayo on ko section Marlon kay ang may ara sang napatay no sining isa ka persona napatay gido sa syudad sa Victorias nga napiktuhan sang baha mga kaksyon ay gali duay gid ta naglaom sini no mo purti yan no. Anyways karon pagbalik naton dugidugay kag ining ining stray bullet nga natabo diri sa syudad sa Bacolod sa barangay Villamonte mga kaksyon nag-investigar ng kapulisan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Maayong gabi again kay Jocelyn Arisivita Ulak. Salamat gid. Dels France, good evening Sumbrayan. Pag-greet ko family ko dira sa Purok Seawall, Punta Taytay. Ang family Alombro. Kag dira sa Airport Subdivision. Ang family Memoria listening here on board sa tanker vessel going to Papua New Guinea. Happy New Year to all. God bless. Wow, halong. Medyo maulanon ang panahon dira, sir, ano? Lilia Taton, good evening. Always monitor live lang kami dia. Keep up the good work. Congrats for being number 1. Stay safe. God bless. Happy New Year. Salamat. Donna Robles Prodigalidad.
Blessed 2021, Sir Brian Morden and family, and to all my relatives in Barangay 10, Bacolod City from San Diego, California. Bao, kumusta kamuda? MJ Nakayama, Araman. Si Marimar, may gabi, Happy New Year. Di ka naghalin nga bago ka lang ka balikman. Si Rina Grande, Happy New Year, Action Bri, listening here sa Barangay Tangob with my kiddosa. Salamat sa pagbasa, Sir Brian. Yes, Emir Esmeralda Dolido, good evening, Sir Bri, Happy New Year. Ayan Villanueva Ruiz, good evening, Sir Bri, Happy New Year. Monitor kami di always sa Purok Roadside, Tangob. Tabiyaw lang ko da kay Zion Carl, kag IC Ruiz, kag si Mrs. Cogin Morales. Mrs. Cogin Gura, no? Morales, salamat gid. Christine Joy Makawili, good evening, Sir Bri, Happy New Year. Tamyaw ko family Lunyes sa Hacienda Isabela Castillana, especially kay Mama Lorena Makawili, kay Christine Joy Makawili nga bata ko, kag si Tito Jimmy. Thank you, Action Bri. God bless us all this year. Watching live from Muntinlupa, Manila. Salamat gid. Veronica Santillan Manukan Araman. Aileen Arbias, thank you gid. Happy New Year. Veronica Santillan. Jovi Monares, salamat gid sa pag-monitor. Liza Libuon, Happy New Year, Action Brian, watching from Alcobar, KC. Ginilyn Gonzaga Sarona, good evening, Action Brian, pa-shout out gali sa family Sarona, dira sa Barangay Mansablay, Isabela, salamat gid. Angela Liarte Gayondato, good evening, Action Brian, watching live from Banga Tutungwan, Barangay Felisa. Michael John Season, good evening, Action Brian, monitor gid always here. Chat to Elias Paraniake, ha. Greet ko lang schoolmates batch 92, Raymart, Catherine, Mary Ann, Karen Rose, Elnie, Feby, Tina, Elizabeth, and to all Energy Fans Club. Gapaurok-urok gid sila pamati. Salamat and God bless. Aileen Mijares, taga-monitor man, Happy New Year. Narcisa Palmares Gomez, Araman. Alex Fuentes, Alex Montesa, Administration, Palpak, kag Butigon, Sir Bri. Siling mauna si tatay nga tiko baba nga agin una nila ang PSG. Si Mokaya, Sir Bri. Mauna to ya si Duterte, Sir Montisa ya sa legal nga paagi, hindi sa kay palusot. Ti palusot niya ka Philippine Army mo. Ang ginhimo sa ila. Hindi ni legal kaya mo na ganimbestigahan gani. Cory Vidaha, naga-monitor man sa Kuwait. Imbong Jocampo, good evening, Sumbray, monitor kami. Salamat. Orchin Carmona Villasorda, pa shout out ko gali nga gadamo na biktima sa gapang karnap sa Bacolod. Salamat sa Happy New Year. Tani maaksyonan, I love Action Radio. Tud ka? May nagapang karnap di subong. Vanessa Mayo, yes, that's true, Action Brian. Getting my vaccine on Tuesday, January 5, 2021. Manugid ka na mamayo ha kung anong resulta ha. Kay sa Pilipinas di nagaduha ang publiko. Jonas Trinidad Halover, good evening, Action Bri. Monitor gid kami diri subong sa Cebu. Greet ko lang family Halover and Trinidad, salamat gid. Eden Villarosa, Singapore, nag-umpisa na di sila vaccine. Wow. Alex Montesa, Sir Bri, sa ikaduha nga sultada sang imo programa sa tuig 2021 of the month sa kanginan ang childhood sweetheart sang iban si Julia David sang ginsunugan kapis kay nagatamyaw ang iya mga gabunan nga tagpalamati sang ARB, especially sa programa gabunan pagidya mo. Werte ya. Ginhimo na nila nga habit ya mo. Program habit. Ini nga action firing line na lang nila ginahabit na nila mo. Idi Laos, good evening, Sir Bri. Action Bri, Happy New Year sa imo kag sa tanan. Ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel sa Victorias. Kumusta ka muda? Tay layo kami sa baha, mayugit. Alonan Suzette, good evening, Sir Brian. Happy New Year watching Hong Kong. Jean Marie Araman, may gabi, Action Brian. Mati lang kami sa Canlaon City kag kay Nanay Iling, miss you Nanay. May gabi inyo diha, tanan, hurot sa Canlaon. George Gargasiran, good evening and belated Happy New Year, Action Brian and the rest of the staff of ARB. Salamat. Rock Padayhag, Banaglorioso, good evening, Action Radio. Salamat.
Alex Montesa, patamyaw ko man Sir Bry ang pamilya Caballero sang barangay Pahila. Di na tuman, uto daw. Oh, daligid lang. Balikan ko lang na karon kinadula ang chat mo Sir Montesa, sir, na to. Pahilangga na to mo. Amo ni budlay kung isa sa Facebook kay ginapitik niya. Oh, pasensya again sir. Kindly chat again be sir. Oo. Si Daryl Magkumot, good evening Action Bry, pamati gid ko di sa Bohol pero tagahinigaran ko Happy New Year. Ba, kumusta da? Dejen Jonah, ma-review lang ko karon Action Bry, may bisita, wala pa natapos ang New Year sa amon, may mga bisita. Sige. Mike Hinolan, Carbiliedo, naga-monitor man. Fitz Herbert Noel, good morning here in Trinidad and Tobago, watching you there Philippines, Bacolod City. Good night. God bless you all the team. Salamat kid. Halong. Robert Roma, watching from Isabela. Happy New Year 2021 sir. Guillermo Clarito, maayong gabi sir. Bong Vilboards Jr., maulan noon nga gabi, keep safe lang, stay safe lang. Bongbong Escalona, good evening Action Bry, monitor lang kami di Purok Mainiswagon, Barangay Alihis, more power. Salamat. Mary Grace Mongkal, Cabalfin, hi Sir Action Brian, monitor gid kami always, labi na gid si Nanay Lukring aga kagabi, God bless you always. Salamat. Tere Simpron Yong, para buwas sa akon bata Jimmy Yong Jr., a birthday guro ni, no? Anali Apolinario, shout out Anali Apolinario, watching from Matid, Cabuyao, Laguna. Oh, magandang gabi po diyan. Ile Escalera, Happy New Year Action Bry, tamyaw ko da asawa ko Charity kag sinang Mary Alapan, ga-monitor gid sila 11th Street, Lacson, Bacolod. Salamat gid. A birthday ni Jimmy Yong buwas nga adlaw. Bert Hirapusco Caraballo, good PM Action Bry, Happy New Year from Hutoda, Handumanan, Bacolod. Isa ka pradahan, no? Si Lidonia Santillan, good evening Action Radio, watching from Nagasi, Happy New Year. Jocelyn Arisibita Ulak, salamat kidra sa inyo. Sige, ari pagid, amat-amaton, tigin ni sila. Virgie Olpinda, Action Bry, good evening. Monitor kami diri sa Silin Homes, upod mga bata, ko diri halong kagid sa gihapon Action Bry. God bless you always and your family. Salamat Nanay Virgie. Renali Hinovea, good evening Action Bry, watching lang kami sa Takuling. Kumusta ang taga Takuling? Rose ni Villanueva, good evening. Paayunon from Kagawad Tiloy, Villanueva. Di na to. God bless sa aton tanan. Good Action Brian. God bless sa imo. Salamat gid Sir Rosni, no? Rosini or Rosni. Nanay, Happy New Year da sa inyo. Sige. John Sibalios ko, mayong gabi Action Bry. Congrats Action Radio for number 1. Greet ko lang pamilya ko, Sibalios family. Hacinda Teresa B. Magalona. Okay, sige. Dalong paginta. Gadamo. Merly Dolido Magallanes, good evening man. Sa tanan ko no, good evening madrasimo mama, na? Alright. Daryl Magkumot, good evening sa gihapon, Action Bry, as lang ko kung magpuli da sa Negros, may quarantine pa Action Bry, padamyaw na lang gali sa family magkumot sa Hinigaran. Oo, may quarantine ka. Oo. 14 days, no? 14 days siya, no? Sige, balikan ko karon ang dugay, ang ibang dugay ha. Relax lang ko. May update kita sining may patay gid sa baha sa kuano sa Victorias, so. Bao, subo ini nga New Year sa mga utod ta sa Victorias. Kag karon ang slag ni bala. Oo, kay ginaimbestigahan ni subong mga kaksyon diri sa syudad sang Bacolod, no. Ining nagpalupok gid. Pay gid na pungga nang iya sini kaugalingon, no. Wala gid na pungga ng ilang kaugalingon, naggabot gid sila sa ila sini nga armas, may lang kay may wala nagkalaigo ang iban. Sige, La 7:44, hindi ka mo mag-idog na ha, mabalik gid ko dugay. Promise na.
Maupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sila nga pagpangalaga Action Radio, Philippine Standard Time, la 7:48. Ginaendorso nato ng DTX 5. And Morgan, Action Firing Line. La 7:49 Action Radio, Philippine Standard Time. Antes Action Marlon, hinabiyaman ang miyaw kitanay. 5346. Good evening, Action Bri. Always gid kami gamamati sa program mo. Favorite kagid ni Nanay. Pamatian, ginabantayan niya gid program mo. May Nanay Lolita Redilia diri sa Moises Padilla. Thank you gid ba. Salamat gid sa inyo. Amo nang gahatag kusog sa amon diri kon may naga-monitor mga kaksyon, ha. Harin sa kay 8053. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami diya. Tamyaw ko lang Brillantes family sa kay Lola Consing Doria si Tintin Sang Purok Marang Mandalagan Bacolod. Salamat gid ra sa inyo. Harin sa kay 2534. Good evening, Action Brian. Happy New Year sa imo at last nakuha ko gid ang ginalawag mo na number. Sige, hinay na lawag ko. Action Bri, good evening. Happy New Year. God bless my number one Action Radio. Salamat. Halin sa kay 5233 mga ka-action. Halin sa kay 3187. Action Bri, may gabi. Happy New Year, Action Bri. Tamyaw man kami di sa San Jose, Sipalay City. Sa family Garcia Kag Tigbao. Si Erwilin niya Garcia. Salamat gid. May gabi ng kay Bibi Biligorio and family sa Don Salvador, Benedicto mga ka-action. Action Firing Line. La 7:50 Action Radio, Philippine Standard Time. Daligid lang kay unahon ko sa Action Marlon, Hinovia, Sinimat Tinion. May patay gito galiyo kag iban pang balita gikan Kapitolyo Provincial. Capital Reports. Action Mar, may gabi. Na Braya, mayong gabi, medyo masubo-subo ini sa mga taga-surad sa Victorias kay magluwas ka nangin di mayong pag sa ulog nila sa bagong tuig, nagligad nga December 31 kag January 1. Mayara sang isa ka ginbawian gid sang kabuhi ako ni saged ka napatay sa surad sang Victorias sa pagudman sang baha akson Bray. Amo ning padala nga datos sa kon report sang spokesperson sang Provincial Incident Management Team ko na PIMT. Sa mga lamang gabi, no, pagi sila sa nga spokesperson nga si Chacha Magallanes tan ugaling kay way paso faction na bray sang kompleto nga detalye bla kung anong pagkatao siling napatay sa taga-sunod sang Victorias Inicia may angot sa gihapon na nagluntad nga baha. Victorias talisay kag silay amo ni ang agin baha nga lugar kag sa ato sa nga pag check action price ang kabugusan nga affected families sa sining tatlo ni talisay silay kag Victorias nagalabot ran sa 13,632 action price ka mga pamilya. Ang sa 13,000 damo-damo dring ari sa may sudad sa Victorias kay 8,976 families affected karan isa. Ang ikaduha among sa sudad sang Talisay mayara sang 3,990 ka mga families affected. Ang sa Silay naman 706 families affected. Kung balay naman ang paghahambalan, ang kabugusan nga puloy-an, partial kag totally destroyed, nga 217 ka mga puloy-an. Ang sa Talisay City, 17 ang totally damaged kag 31 partially damaged. Sa Talisay may 3 man ka mga pump boat ang partial nga nahalitan kag isa ang wasak na wasakid sa barangay zone 3 ini sila tanan. Ang haligi sang Inocencio V. Ferrer School of Fisheries
sa barangay Zone 3 nag-collapse man nagsunpray bagod man sang baha. Pero dasig man ko nga nag-subside ang baha sa siring barangay. Sa Silay City ang apektadong mga Puloy-an Action Bray sa interview kay Alex Munoz ang pamuno sa ila sa CDRRMO. Padabo-dabo man nagsumbray nga Puloy-an kay halos kalabadan nga barangay apektado sa baha. Pero way pa sa so far sa nga kwan so far sa nga figures ang sumbray nga napadala kon houses nga mga nadamage sa paghahambalan. 706 lang affected families, 36 ka barangay apektado, kag 2,114 ang affected individuals. Damo ang gali, no? Ari gali ang subrayo, lima gali ka partially damaged nga balay. Muna siya sa may syudad sang Silay. Ang tanan nga dalan, pasabol naman, kag may ara pa sang kapini sa kagatos ka mga livestock o kon kasapatan ang nadamage sa may Silay City. Ang Victoria City, 17 barangays affected, kag amo to Hamakotina, 8,976 ka pamilya apektado. Sa mga balay, 37 was out gina, busilingon ti gubagid. Grabe, no? Paligid nga na damage, 127 ang partially damage, isa ang napatay. Hindi lawg-lahog galing nga baha ni Action Mar, no? Palinong-linong lang ta sa New Year to, mo ni galing kakatabo sa Victorias ba? Iman, palaliban pagi sa may sunod sa siya, kay sunod kay Alex Munoz kinagsumbray. Every 10 years, galuntad gid ang flash-flood sila sa nga sunod. Tanong explanation Action Marman nga ti kon ulan lang Bilogan Negros, grabing ulan pero sa ila gada ano man kalukalbo na da ang area nila. Ang kagabi ako nagligad nga January 31 sunod kay Alex Munoz ang sumbray na tabuan nga high tide blood. High tide kag ang high tide o kon hindi high tide hunas ang isa nga ano ganisa taob high tide ang taob pagsumbray aga na kuno nagkulukul pa aga na nadula plus ang ulan pagid sa bukid dumulhog goro kay kanabo sa mga kasubakan kag kasapa mo sa mga area kag lawig-lawig di man tutud nga ulan Action Mar mo. Correct kay umpisa sang pag-cover nato sa Action Night Patrol ba nagligad nga Anyo Nuevo. So media last days palang sumray ga barak na dang mensahe mo taga-sunod sang Silay ga hambal nga grabe ulan sa amon di. Isa mo man nagapadala man sa mensahe nga grabe man ang mundak sa ila sang ulan to. Paligay sobra mangita kita tabi sa by Monday sang eksperto pala kun nga ang every 10 years tuntad ang flash floods dira sa may syudad sang Silay. Mag-10, mag-count at 10 by last nga flash floods dati 2010 una 2000, 2010 subong naman nga 2020. Ang banwas ang ibi magaluna gaganda report ang sumbray nga mayara man sang barangay agin baha. So faro ay pa sila kapadalasang ila sa nga report na base by Monday final na rin ang report nga ipagwaman ato sa nga PDMPD akong Provincial Disaster Management Program Division. Bayan sa Victoria City sa mga hapon nagigsapol si Mayor Wantan Palangta sa mga miyembro sa Interagency Task Force luwas sa preparasyon kontra COVID-19, kampanya kontra COVID-19 lamang sa digin butang sa agenda kung ano pagid ang ila sa nga mahimo mulig sa mga napiktuhan nga pamilya sang baha sa ila sa nga syudad. Ari si City Administrator Bino Aconia sang Victoria City. I would like to believe wala na gid kay ginpanghing discharge na sila kahapon sila man nagapamilit nga pag-subside sang tubig luyag na nila magbalik para nga makasugod na sila liwat pangimos sa mga balay nila. So daw wala na update ang DSWD. Today at 3 p.m. si Mayor Wanta nagtawag meeting sa IATF. We will discuss the details. Na evacuate sang amotong Chimpo mga 1,605 consisting of 435 families. Wala labot sang wala nakahalin sa balay nila no.
suma namon of the 26 barangays, yung mga 17 ang affected, pero may mga 7 nga heavily affected, diba, to almost total. By the grace of God, wala fatality, wala man sang wounded, pero may mga 18 as of now nga reportedly washed out. Dilo ako niya ang satiad sa Victoria City. As of 4 p.m. subong may relief goods ginpadala ang Provincial Social Welfare Development nga Talapapan sa Parisay City ni siya. Local access sa sardinas, 15 ka bottled water. Sa IB Magaluna, nakapadala pa sila po sila may affected families man sa IB Magaluna. Tunga pa sila nakapadala sang videos kung pila. IB Magaluna, napadalaan sang relief goods, 15 ka sako nga bugas, 6 ka boxes sang sardinas, kag 20 ka boxes sang bottled water. Ay Monday, may bagong development angot sang sining balita. Ang kakasunyugikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hedovayaw na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Puwerte, no? Tiwai tingin ginalauman, no? Taob, no? Ambal gani ni Kapitan Maninay Madeline Diaz, diyo. Ambal niya, basta gani magtaob na kagwala na kakahuyan sa bukid, matipo ng tubig sa mainland plus puno pagid ang mga drainage. Siya man yung resulta niya. Sa mo sa situation diri nga na-experience siya naton kabay pa nga matalupangdan ini mas temprano pa sa aton sa mga public officials. Action Firing Line. Kag hindi lang mga public officials, kita nga mga tao no? Kadako na sang problema sa kalibutan. Sa kita ka pangutod kahoy, iban mga tablon dabla, mga troso da, gina panulo pangpulod, iban gina panguling abi, ang mga kuan-gid, ang mga mining gid action hands. Action Firing Line. Parte iya kay ang taob niya sa baybay, hindi ta niya makontrol iya. Alangan mo na karon hapan mo da kung magsakan tubig da. Pero kung gusto ta i-control ang tubig halin sa bukid, pwede gid. Man-made, pwede ta katanom kahoy sa mga amosina. Sa baybay mga mangrove dapat bisan pa ano nga tanom-tanom mo sa mangrove da kung tubig sumakaya mang latas gid ang tubig. Action Firing Line. Mo na nga dapat kita mismo mangin responsable kita sa palibot ta. Plus pag ang mga basura, ay susko, ang mga tao da niya nga haboy diri haboy didto, bisan amo na nga abiso sang mga public officials ta nga kung may basura ka abi plastic lang na isulod sa bulsa, ilabay sa basurahan para ihaboy. Mga tao duro gyapon yang way gid gasapak sa amo nga mga layi ya. Action Firing Line. Diris Bacolod ganiyo, labay kadto pakadto sa may mansilingan ton dumanan, 40 mga basura da. Da may IPM man kita gani di duway ga. Wani sa kapinanghakot man sa Libertad kagina puwerte man nga basura mga kaaksyon sa Libertad Market mismo nagahaboy na da ang mga nagabaligya sa Libertad. Action Firing Line. Da pinagusto man lang ka waslik wala to. Ay sus ko. Kag kun ulanan ko ni inanod sa mga drainage pag anod sa drainage kundi supon pag ulan imbes ang tubig manaog tos drainage ang gakatabo sa Bacolod gaawas halin sa drainage pagadto sa karsada. Action Firing Line. Di kalolo, oy mga basuriro ta nga nagatrabaho man sa IPM. Imagine mo na nga ayawas la katipon, dapat responsable man ang mga taga Libertad nga magtipon-tipon mga butang sa mga lugar nga mahapos man sa mga utod ta. Action Firing Line. Sige, last 8:01 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Pagbalik naton karon dugay-dugay, i-check tabing patrol, no? Kay may na-record gid nga stray bullet, meaning may mga tawo pag ides Bacolod nga tig-ag yapon yang ulo nga hindi mamati sa istorya nga hindi magpinalupok sa tion sang New Year. Action Firing Line. Di may ara gyapon, di buenas lang kay ang pagtupa sang balines nga iniho, slide kay kunti busok padalom kundi nagkalaigo to mga tawo sulod balay action hands. Action Firing Line. Karon bla kay pa-explicar ta si Patrol yon ta section diyan. In fact, na-interview ko early this evening mga kaaksyon ang biktima. O galing nag-ayo siya nga hindi lang anay pag-i-replay tingog niya kay kulbaan sila, no? Kay ginaimbestigahan subong sang pulis no? Dapat imbestigahan gid kag pasakaan na kaso mga kaaksyon. Action Firing Line. Kay budlay ina maanad ni plakadlaw kon pabayan lang sila. Last 8:02. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
May gabi lang kay Marilyn Abarte, nag-monitor. Good evening, Sumbray. Happy New Year. God bless my number 1 radio station. Salamat, Gid. Si Marlene Diaz, Aksumbray. Di na tuman. Monitor lang kami di sa Sumag. Salamat, Gid. Carlo Abito, good evening, Sumbrayan. Gapamati kami diri sa Victoria City, Barangay 6A o Barangay 6A. Villa Miranda, nagbaha man di sa amon, lapit lang tuhod kag kaina sang aga, may nasapwan diri nga bangkay na anod baha lalaki, ambot lang hindi ko sure edad kung DC or line 20 ang pag-idaron. Amo tong report bagulan Exxon Marlo, no? Porte, no? Okay. Si Fitz, okay, nabasa ko na kina. Alunan Suset, salamat gid. Guillermo Clarito, Sir Bry, manami da nga layi kung maghaboy basura nga India nga basura nga India insakto ang haboy nga tawo nga salawayon nga India kabalo magtipon sang kaugalingon nila nga basura tani no, dapat kita nga mga tawo responsibilidad naton nga magtipon sang basura kay kitang nagamit sina mo. Tapos ibasol talang ibasol sa kwan sa IPM sa gobyerno. Doon hindi maguro pwede, no? Nga puro na lang gid gobyerno yung aton sining ibasulon. Kita tanan may ara kita sang otoridad man, kag may ara kita sang poder, kag may ara kita sang responsibilidad gid nga tipunon tana nga aton sini kaugalingon nga basura mga kaksyon. Sige, pagbalik nato na istoryahan taning stray bullet, dira lang kamo indi gi kamo maghalin na kay ma-miss nyo na karon ang ini nga balita. Las 8:04.
Time, las 8:11 na. Padayon ka mga kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginaendorso pa naton sa inyo mga ka-aksyon ang life man kabisita sila nga mensahe before sa patrol. Good evening, Sir Bry. Happy New Year. Ask lang kami, tani, namon o Canada ang staff sa Silay Hospital, mga suplada gali. Kagla sila pakialam sa mga kig, sa mga manugbata. Oy, nga aman. O, ipamangkot tanibit. Taga Silay kuno da o. Suplada ko ng mga nurse da. Alin sa kay 3923. Good evening, Sir Bry. Pa-check attendance lang ko. Si Junior ni. Happy New Year. Salamat, Gidnor. Naka-kuha na da. Plastar na. 1605, good evening, Exxon Bry. Bagay ang new look mo. Thank you, good sir. Good evening, Exxon Bry. Ginatamyaw ko akon bata Roy de los Santos sang barangay Batuan, San Enrique Negros Occidental. Rin sa kay 0525, ano? Sige. Daligid lang. Kung gadula ang tingog ko, may ginahambal ko na din nga bawal on air, no? Mabalik mo na dahil hindi mo na kalambot gid isa or duha ka minutos. Las 8:13 na sa aton sini nga pagpangalaga this time check tabing patrol, no? Kay ini nga kaso karon ginaimbestigahan na sang kapulisan sang police station number 4 mga kaaksyon para madakpan ining nagpalupok sang iya sini nga armas sa luthang. Daw 3-8 ini nga slago, no? 38 nga basiyo o kon liso sang armas luthang ang na-recover sa isa iya ka pamilya, no? Dira sa barangay Villamonte, no? Gaayo lang ang pamilya nga hindi lang gid paglawagon ang kuana ang iya sining sitio o kon nga street dira para sa seguridad Manila mga kaaksyon kay base mga kig to lang nagpalupok kag kadtuon yang pamilya ko ganon da di na siya magpakita pa kay nga once na mapakita da siya sigurado madakpan gid siya. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa patrol, good action dyan na may gabi. Action Brian, hindi malikawan nga diri sa may syudad sa Bacolod, Bisan pa sa probinsya sa Negros Occidental nga pagpatak sa alas 12 sang tuang gabi sa adlaw bisang Enero 1 may ara sa gyapon nagapinalupok Action Brian nga mga palupok gid mga firecrackers kag mga fireworks. Pero ining isa ka kaso diri sa area sa Purok Isla, barangay Villamonte, syudad sa Bacolod nga ginrecord opisyal o konformal abi sa police station number 4 kagabi mga alas 8 Action Brian. Ini ginaligar nga isa ka kaso sang stray bullet o kon indiscriminate firing. Kaya ang natabok Action Brian base sa official nga blood report nga aton nga kuha gikan man nga mismo siring tagreklamo kag bisan pa didto sa may record sa nga police station number 4 sa nga aton pagpadulong sa lamang hapon. Dito ato nakit-an karabasan Action Brian nga ang reklamo sang 44 anyos nga babae nga iyagin pa record nga takna alas 4 kahapon Enero 1 nakita nila sila og saran sa likod sang ilabalay ining isa ka heads o kun isa ka slug Action Brian sang according diri kay police station 4 commander Police Major Charles Sever isa ka 9mm no bala sang 9mm Action Brian 38 gali ko na 9mm gid action dyan. Yes, Action Brian, 9mm, isa ka heads o slug, buto pinakapunta sa isa ka naglupok nga bala Action Brian, anakitaan sining isa ka 44 anyos nga babae. Ang base man sa report, no, kayo ber, nga ang ginpalayag diri sang tagreklamo nga kaga mga alas 12:10 sang tuang o kon kagahon sa pagsugalaw sang bagong tuig nakabati sila
sang lupok o kunabi luthang sa likod nga bahin sang ilang puloy-an. Magalakiti wala man nila guro ginagin bother kung wala kasagsagan sang pagselebrar o pagsugalaw sang bagong tuig na nilupok. Abi may mga palupok dira pa sirtagiban pa do dito na tuon ang ila atensyon. Ang natabo aksyon Bray is kahapon sang hapon mga alas 4 may mo naglakat siguro sa likod sila puloy-an kinakitaan to sang babahi ining heads sang 9mm. Iyaman din palayag nga may bahin digto sang ilang pader konkreto nga pader aksyon Bray may araigo sang bala kag inikuno ang naglapos para sa isa ka metal sheet. Butingon may mo tudo-tudo ginang igo action Bray. Pero others ang slug o kung iban pagkitabi dira like shrapnels kag mga basyo sa bala wala naman nakitaan pa. Isa lang gid amo lagi tong slug action Bray. Ang nakitaan sining tagreklamo sa ilaman mismo nga ogsaran. Ang natabo sila Direction Bray according kay Sir Hever nga pag-report ni nakagabi ila subong ginatun-an ila subong gina-imbestigaran kung ano gid bala ang natabo. Kay according diri sa iya hindi pa nila gid matumod kung bala ini kakaso sa indiscriminate firing o kung ining mga tagbalay dira ang biktima sa ginatawag nga stray bullet. Kay kung ang taon naton bisan pa nga wala sang may nasamaran o kung napilasan ini nakatugag gid sa kulba man mismo sa bahin sang mga tagreklamo kag tagbalay aksyon Bray. So according to kay Sir Hever, ila pagitsubong pagkatun-an lakip na ang trajectory amo ni bala ang sa papalupok diin nag-igo anong iyang paglupad o kung paghugpag sun bay sang bala to pagkato siyang target kay para ila may baluan kung baga stray bullet ini siya o kung hungod nga pagluthang aksyon Bray sa ila dito nga likod nga balay. Susubong hindi pagid ma-confirm kung ini kaso sang stray bullet action Brian. Ariwa, na-interview naton sila nga po si Police Major Charles Sever, ang station commander sa police station number 4 according ni siya amo naman yung kaso subong nga doon record dira sa ila nga gin pa record sang ilabi pumulo ba sa ila nga na-cover sa area of responsibility. Other than that, mga firecrackers and fireworks related cases na wala man sang record sa station number 4. Sa anong actions ng police regarding sa pa-records or sa isa ka concerned citizen? So, ang naton nga gin-endorse sa aton nga head sang alleged nga bala ato yung pag-imbestigahan. Ang hindi pa nato na ma-determine nga stray bullet na until we find out kung may nagpalupukin man dito sa area nga aton nga makita sa trajectory sang bala kung stray bullet na panaog na mo. Under custody yung bala, sir? Yes, sa aton nga investigator. Action na Bray ang bala nga na-recover yan sa pag-ginagpang police station number 4 para man sa ilang nakikigo disposition examination na himong ilang patagayunon ang may balaan kundi ining armas na galin ining bala action na Bray, no? Pero kung lang tawon, ting simpleng istorya, kay may nakita na itong kina sa Laragway, ining heads, may gubi sa action Bray. So kung botsingon, ginapalupok gid siya, kag ang itsura, yan ang inaw pa sa abido, bago lang gid action Bray, nakagwa guro, sa armas may mo, bago napalupok, kaya ang isa diri ka ginawa may mo, basi may nagpalupok gid, diri ka muna na may baluan, kung kay sino nagpalupok action Bray, kag kundi nagalit ka sino ang pinakatuyo sini action Bray. Makita na tontod no or ang panugiron sining ang tagbalay medyo ga ang igo niya hindi padalom action diyan no medyo patakilid siya. Bray. So basi bala halin to sa piyak lang to nga bangga bala hindi ya kay pababaw gid ang tiro o kundi pa slide lang bunano mga utok sa mga tawo no. Gani kay kung naton gid gani action Bray bisan like for example kung slide sa abot sa mga ang baldinis sa Sever hindi sa indiscriminate firing kundi sa stray bullet but sa hungod sa tiro abi ko giluthang ako di palupok intention abi no. Yes action Bray. Okay. Kung stray bullet, sabi ko no, sa dapat mong dumadiretso bala papanaog, hindi magkibyas ng iyang agi action Bray. Panaog, sa kag mas persado sa may mo, basi naglubong pandas sa duta o ano abi nga tabo. Kung may, kung stray bullet, gid man siya. Pero,
kung taon, di basi mahimo, may nagpalupok gid, may nagpasaway gid gyapon action Bray, no? Kabudlay, no? Sige, balik gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Sandia. So, nasabutan na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action firing line. Kung sino man ito nagpalupok ginaimbestigahan ka na si Martinian. Pabati ko lang sa inyo, gamay lang ganyan tingog sang pamilya. Ma'am, good evening sa Action Radio, Section Brian Morden. Ma'am, anong natabo tilas abi kung paano nyo ni nakitaan ang slug, deformed slug? Kung paano nyo nabatyagan? Okay, sir. During sang New Year's, 12 a.m. bala, sir. 12 to 10 a.m. gid. Siyempre, linupok yun na, sir. Ang mother ko ang una nga nag-open sang door namon sa likod. Kaya pangita siya sang lata nga ipalpagon niya bala. Okay. Sa pag-welcome sang New Year. So wala iya masira mayo bala pertahan bala, sir, sa likod na yun namon nga pertahan sa may kitchen. Naglakat na to siya kay ngita naman di sa lata sa pihak. So ako naman ang nagbulos, sir, nangita ko lata sa kusina namon, ti ang door na namon nara sa kusina mo. Sang ako gid sir ngara sa likod sang door sang kusina, nabatsyagan ko gid may naglagatik gid sir nga tatlo gid ka bounce bala, sir. Okay. Pero ma'am, sa pertahan namon, pero sa excuse sa me, ma'am. dingding, kagasun nabatsyagan ginamon sa sin. Okay. Naglabay siya sa sin. During that time, ma'am, diin ka dapit ganito, ma'am, pag batsyag mo gid? Aragid ko sa likod sang pertahan. Magwa ka tani? Hindi man ko magwa, sir, kaya ara ko nagapakita man lata or something na ipalpag kumantani So nabatian nyo, nagtupa sa atop or nag-slide lang siya abi, igo sa dingding nyo gid? Oo, sa sir, nag-bounce siya why siya nagtupa sa atop namon or basta kay slag na sir mo, hindi ta mabalaan kayo sa pagabi. Bali ako, ara ko sa likod pertahan. Ang mother ko, ara, kagang ako ninablos ng babae, ara ga pungko sa amon dining man. So tatlo kami kabati sang bounce sang sininga bala ni. So pag bounce ito sa atop, may lang way siya naglapos do mo sina or sir, babaw dalom amon balay, sir, bali ari kami tanan niya sa dalom. Okay. Bali may sino da sir nga gasandig, dira siya na yun nagpupa sa dalom. Action Brian Morden. Action firing line. Dara lang ko nga portion mga kaksyon ining mga pamilya nga ini bagong kabuhi action hands, no? Kay way lumapos, kay kung lumapos ato kag kung sinong may nagkalaigo ti disgrasya gid. Giyahan pagid sila sa mayong sitwasyon, no? Kay kung wala bawte tani usdang. Action firing line. Temo na mga utod na tonda, likawan ta na. Imagine mo to sila mismo ganiyo mangita lata lang ya kag kung ano na koy paltug-paltugon kamo ya mapulupalupo kamo di sa armas niyo iya. Bonano manabi ikadto niya to sa nokpo ho kung may mga lisensya malang ina. Kadto kamo to sa firing range so kag didto kamo hala ipautwas tong kaakig nyo palupo kamo tudo to. Action firing line. Kay ito hindi ani magtulo testing kamo iya nga damo sa magkalalastra nga mga inosente nga iban. Las 8:25 Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Sige, pagbalik naton karon dugay-dugay maka-action, damo pa nga mga balita nga aton ginapreparar sa inyo. Actually, nagatinguha ko nga makatawag sa Don Salvador Philippine National Police, ano? Galing ang tanan nga mga numbers nga ready sa akon do tatlo nga numero do hindi gid ma-contact how. Dira sa Don Salvador Benedicto kay nga so sini nga adlaw action hands, kung di ko magsala, i-correct lang ko kung sala ko, do may duha ka mga traffic accident nga nagluntad sa Don Salvador Benedicto involving iya sa mga motor riders na naman. Action firing line. Tingiban to kitaan to daw atos piak dalan, kabalo ka hampang da sa mga nagamululutor da, agaw-agaw dalan bla, banking-banking, inablang tuba-tumba action hands. Ang iban nga tumbaga kay bilaliskad gid. Action firing line. Di kaluluoy gid. Karon bla kay gina-contact kung DSB nga PNP do di gid ma-contact ang ila sini nga numero mangunsiho tatani no halin panikina nga ton connect sa ila. Mangunsiho tatani kun ano mga precautions nga dapat mahimo da kay dugay naman nga reklamo mo. Baw kis ani mga nagamotor naton daw ka mga ulo man kung kis Action firing line.
Oo, may ara man nga nagakinadtolan to kag maglagaw ti normal ina lagaw didto pangapi, pamahaw, kaon, etc. Tapos labay ka mo to kadasig sa mga dinalaga nagabinurhot lang tapos kamadlagko pa sa andar si nga motorsiklo kag nagainagaw kadalan sa piyak nga linya resulta aksidente. Action firing line. Dabadabla. So inang kabudlay, no? Anyway, sige, basta makontak ang PNP kung may karon ng buton tang alkalde sang Banwa para makwanta ni matadlong na dangga sa lalaka da kag taga dira mismo nga nagamolotor kakadalahig man sila sa aksidente. Action firing line. Last 8:27. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Gabi kay Cecilia Allen Amarilla. Good evening, Subray. Nag-utod-utod, hindi mantindihan ang ginahambal sang baye. Ay, kagod man lang. Sige. Si Sir David Estander. Good evening, Subray. Monitor lang kami diri Barangay Cabog Estander Family. Happy New Year. God bless. Keep safe. John Carrel Arca. Subray, pakigreet kay Mrs. Elizabeth Arca sa Purok 8, Barangay Tangob. Also, Arca Family. Salamat. Give more power sa inyo. Salamat. Josephine Aligado, si Sir no sound, bakit ano yari wala sound? May ara. Bray, miski ano pa na ibutang ni Sinas nga masking tape. Okay. Sa punta sa armas ng kapulisan ta kung may extra kag paltikman sila nga reserba. Pwede man. Josephine Aligado again. Good evening, sir. Greet lang family Alcon, Malba, Lao Riano, Happy New Year. Ingat kayo. Elizabeth Malakagamala, good evening, Subray. Blissful New Year, Action Bray. Please greet lang advance happy birthday to Clark Moreno on his birthday tomorrow. Thanks and God bless. More power to our number 1. Okay, nabasa ko na. Alicar Vargas watching from Osaka, Japan. Happy New Year. Si Piper Persley, Action Bray, mga tikalo ng rider hindi mapasikat kay bag-o ila motor kag dasig maumid lang ang maayo nga rider gani man. Sige, pagbalik ko dugay plus start na alas 8:28. Dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing.
Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyon. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, daligid lang ha, ginendorso naton sa inyo mga kaaksyon. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. May kabilang sa kay Sir Bia Jonathan and Dennis Richard Tiboroma. Action Bri, konstriktohon gani isang DSB, mareklamo man sila kay mga rider man ang tuga sang tinunto. Tuod, no? Pero titod mo. Amo ginaya subong uso sir ang banking bla. Pertik na mo gogot sa mga rider. Kay kadamo abi sa mga rider subong nga do kasulubra ng mga abilidad. Action Firing Line. Galing hindi ko gin makontak pa nga PNP sang DSB ano. Anyways, sige, try ko lang nga malambot gid abi kay kadamo actually hindi lang kay Kwan hindi lang kay aksidenteng reklamo diri. Ang iban diri mga kaksyon Kwan ang kagahod. Action Firing Line. Daligid lang ha, kay mangonsiho lang ko gamay diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Ayon ko section Dale Abi, may number masanay Kapitan Gonzales dira no sa Barangay Takuling. Mangonsiho kita kay sa Disyembre o kon Enero 15, amo na ning katapusan nga adlaw sang pagpanglimpyo no sang aton sining mga kauturan nga mga barangay officials kag lokalidad sa mga kilid sang dalanon. Action Firing Line. Amo ning mando sa DILG nga 2.0 tublay kaduha nga panahon nga magpanglimpyo sa mga obstruction sa dalan diri sa Bacolod kag Bugos nga Pilipinas. Ti ara na kita sa MGCQ mo. Meaning 100% ang pagpanglimpyo sa aton sini mga barangay officials. Kumustahon ta sila kay do naglinong ini, no? Naglinong ini until January 15 na lang ini. Diba si may magpalasakaan kaso di ba kon magpawala ni sila? Action Firing Line. Amo na nga to no si Saon kay Talopang Dandes Bacolod damo man gyapon sang mga way na sa YD. O dira sa may Barangay Stefania. Congratulations kay Barangay Kapitan Jerry Tingson. Ginpalapad aksyonen sang dalan. Ti kanami gid. Pero ang malain diri kay ginhimo parkingan sang iban nga nga negosyante. Online sa Firing Line. Pero sa linya naton si ABC President Madam Lady Gles Gonzales. Ma'am, good evening dira sa imo. Good evening, Action Bright. Good evening sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Happy New Year. Happy New Year, ma'am. Yeah, medyo nagligad to, medyo naglinong-linong ta, ma'am, no? Pero nagtulot-tawhay na gid man na Bacolod sa buong mama, no? Daway na gid may si COVID-19 unlike before nga almost every night, every day si Ma'am na Gonzales mabatian diri sa Action Radio. No? Isa man ni siya sa mga opisyalis sa Bacolod nga nagabuligid plastar sa aton sa niking sitwasyon. Anyways, mangonsiho lang ko ma'am, kumusta ining kwan, ining pagpanglimpyo naton nga 2.0 nga ginmando sa DLG until January 15 na lang inimo and then anong matabo ayan. Just Bacolod di kulo kompleto na ma'am damo na nakapanglimpyo or ang iban daw gid kagiho ma'am?
So action by regarding sa aton na road clearing 2.0 naging mandate sa DLG sa mga LGUs no sa barangay kag sa city. So kita subong sa admittedly ang December kay gingaan ta consideration kay ang aton na mga pumuluyo na nagabaligya sa sidewalk nagabaligya sa mga shanties, no? So, ikitaan ta na pandemic plus it's holiday, so gintagaan ta consideration, no? But, ang ina ng mga areas, impagyan ta naman na during 1.0, kaya remind na muna sa mga most of the barangays na our deadline is on January 15, no? So, magpadala ka na notice. It is only for 10 days. Kaya hopefully, we will meet the deadline na patuman sa ato na road clearing operation action by. Yes, Kap. Kusong Kwan Kap, inang so far, hindi naging man, ano mang usisa pang DILG sini? We are submitting reports every fourth day of the month, no? So, last month nag-submit kita report, no? So, ang ini naman ng month, masubmit naman sila report. And yes, there will be an audit, post-audit regarding sa compliance. Ito plus like before, may percentage or may may ratings kita, no? So, with all ads, tapos naman ang ato na holiday season na ginalantaw nato. So, this time, siguro action by we will double time at padayunon at i-implement it ang 2.0 clearing. This is the mandate for us, no? So, siguro nga ito na pumuluyo ng lumul naman sa road clearing. Kaya nga ito na nakabalo na kita kung anong dapat natin hinuon. But may exception, kita action by no areas na those for relocation, kasi bala ma-alarm sila na for relocation site kaya aton yan so it requires process, may for demolition conference and others, no? So ang aton na niya is ang mga shanties, ang mga illegal parking, at ang mga those na mga nag-obstruct sa dalan na other structures na ito action by. I see. So, ma'am, nalipat na ko abi ining mga national highways dalahig ina diri ma'am no kundi na particular barangay ini na bahin nga mga lugar. Yes, action by, no? So, ang ato na national, regardless roads, no? So, national, barangay, and local roads are covered sa ato na road clearing operation. Okay. Inablang ma'am sa mga, like for example, sa mga circumferential roads, sa area sang Alihis, kasi may ara kita niya, tawag sa naganay, bike lane yung ginatawag, no? So, sad to say nga, yung iban may ara, po nagatindog na mga guba nga mga salakyan, may mga hayob-hayob gyapon daw gid ma-clearing ano ang situation sa ni ma'am basig pwede maauhag ta ma-remind ta mga kapitanes nga sa amo nga barangay ma'am. Yes, sure na action by, no? So, ang isa ka problema is ang those naguba na salakyan, may difficulty ang mga barangay regarding the towing track, no? So, amo pa na ito, i-work out kung paano kita makabangayo sa third party o kung na mga resources na ito na himuon para especially na kay mga illegal parking, paano natin sila madisiplina kung wala kita throwing truck, no? So, ginalantaw ito na action by kag ginasuggest naton sa committees na patukod ni Mayor Bing na i-consider ang ato na towing truck kag others, no? Kabalo kay isa sa mga nagreklamo subong ma'am diri sa Bacolod sining bike lane nga ini ang mga bikers naton di man guro matago bisan ikaw guro ma'am kit-an mo everyday damo-damo na ginaga-bike diri sa Bacolod, no? So ang iban habang niya kanugon sa sining proyekto hindi naton magamit sang totally kay ti ara ya nagabinalabag kun hindi baligya isda may nagaparking nga tricycle hindi tricycle may ara sang talyer ang iban ginhimo gidyang inang bulkitan daw mo na bala ma'am balya 62 million pa naman ang balor sining bike lane nga ini sa Bacolod plus ang mga signages abi tapos unused malang because sa sining mga tao so it's about time na ni siguro ma'am nga striktohon tari kag pangawanan sila malipay tagro sini ma'am no ana.
Yes, actually, no? Kaya especially ang ato na circumferential road is national highway. So mo gina siya mga importante pagid no. So we will consider that. Thank you for the feedback no. Pag i-brought up sa ato na committee then i-yan sa cascade sa barangay level. So hopefully last 1.0 though 87% ang Bacolod City. So we are expecting sa pag-istorya na mo ni Mayor no, we are expecting for a higher percentage rating pagit po Bacolod City. Wala to yasang may nagkalafailan kaso during that time ma'am no, do pasado gito yung Bacolod no? Yes, tanan-tanan to naminguha. No, hopefully we will work double time action by to meet the deadline. Kaya dapat ining 2.0 nga ini daw finishing na lang ni tani mo pero tabo subong daw nag-start all over again kita kay iba nagbinalik. Di ba la ma'am? Yes. Yes, correct no. So nagbalik no. So kita ka na lang siguro action by no i-take ning opportunity sa buong gabi na para hindi ta mabudlayan na lang no kay kalaw ay man bago pa nag New Year nag-pandemic. So kita sa dalan noon. So instead, nabalaan sa naman natakot na gindalaan na engineers sa mga barangay last time. So kung na-covered nanda ang imo na area, so it's better na buligan ta ang ato na barangay, ang ato na city. Kay at the end of the day, ang percentage rating na to is hindi lang pride sa barangay ni Mayor, but it is also our pride as a Bacolod noon, no? So, buligay lang kita action ba? Yes, dapat buligan. Taginig kay kita bala na lakip kita sa millionaire na ta nga gani. Number 6 kita sa may pinakadabo, kwartas bugos ka Pilipinas mo. Highly urbanized city. And then, pirbi pa ta diri ginatagaan award nga most and friendly sa mga investors or businesses, di ba ma'am, no? Yes, action ba? No, kaga nga to na road digging operation, no? May man kita i-remove ta man ang shanty na to, no? So it's one way of promoting tourism. Yes. It's one way of promoting investors, no? So we are in pandemic kinanglan ta na no investors to come in the city. So it is part of our economic revival, no? So kinanglan nun ta na lang buliligan ta ni tanan kay ang ato na project naga-revolve lang and the bottom line is the people of Bacolod. I see. Ma'am, lastly ba, may don't know kung may involvement kapag yapon sila diri. May mga na-lockdown pa kita yapon nga mga streets di sa Bacolod kung COVID-19 ang paghambalan, ma'am? Yes, no. So as subong action by part kita gihapon sa EOC and EOC ni Madula once na may COVID pa kita, no? So, wala na kita street na na-lockdown. Instead, household na lang ginalockdown natin na those na close contact kag those na may positive index within the household nato, no? So, muna ginapakabay naman ang those na lockdown to cooperate kag na kita ginupdan naton gin-suportahan naton ang pag-flatten naton sa curve kag proud na Bacolod noon na nag-cooperate kita, no? So kabay pa na may kita some areas na lockdown ang mga household. So kabay pa na mag-cooperate kita kag nagapasalamat kita, no, sa mga household na despite of Christmas season, New Year's Eve, wala sila nagwa kag nagsunod sila gihapon sa protocol bisan amo na siya na natabong action bar, no? Tigin duhol-duhulan ang tuslanay sang ila sa mga kinanglanon to para makasalad-salad kag spaghetti man sila, ma'am. Yes, correct na siya action by, no? May mga sambarang guys, no, na naghatag ng spaghettihon, saladon, para ma-celebrate man nila Christmas kag New Year's Eve within their household. Pero kuan good side sa Masinima Tinion kay doara na lang sa 73 ang kuan, no? Ang nagapabilin nga active nga COVID positive diri sa aton sa Bacolod, ma'am, di ba? Yes, session break kaya hindi lang kita maging kampante, no? With damdamo secret parties na natabo during Christmas, no? May mga gatherings kita, may ang downtown sa Gutok, kadamo-tawo, ang ato places na to kadamo-tawo, no? So hindi lang kita magkampante, ang ato na health protocol sundon gihapon nato, no? So wearing of face mask,
social distancing, kung nakakita sa workplace, do not eat together. Kaya of course, da natong pagpangamuyo na matapos niya ang COVID-19 na pandemic. Sige, with that, ma'am, Councilor, madam, agad salamat sa mga time. May gabi, Happy New Year, ma'am, kag mabuhay kita tanan, ma'am. Thank you, Action Brighton. Yes, ma'am. Action Firing Line. Okay, abi ko gani, medyo na dula na ning road clearing tang aton sining pagpanglimpyos dalanon kay nagsako kita sa pandemya sa gihapon plus ining pagsaulog sang bagong tuig. Action Firing Line. Gintuki tamanang sila kay base nalipat bala ang pumunuyo kag mga barangay officials ta, no? Ang ining sa kwan, ang sa National Highways naton diri sa Bacolod. Actually, dapat tay dako nga poder diri nga magpanghimos da ang Department of Public Works and Highways, so DPWH. Galing ang taga DPWH, duway lang sila ilabot, kiti tapos na yung proyekto mo. No, ara na tanan na butang na daway na sila pakialam nga bisa magpangsaway da. Action Firing Line. Nga kung isipon, may poder gini sila kay ilan na proyekto para nas publiko. Oh, pero way kagid kita nga may nagapangsaway da kay nga do wala gid man tod masaway mo. Pila na katuig da nga mga talyer ara gyapon da kanugon lang sang bike lane nga ini nga 62 million pesos nga hindi man magamit sa mga bikers naton. Action Firing Line. Kiti lain da may mga bulkitan da iya iban gay himo na gid pang buhian dati iya manayan sa publiko nga daw ginapawalaan na sa DPWH iya. Oh, kag ang mga barangay official sa mismo pakiturtukli man dabi gamay abe. Action Firing Line. Tapos mareklamo pa nga mga bikers kuno nagapatunga-tunga sa dalan. Tilangan di mapatunga sa dalan action hands kay kung dito ka makagi sa bike lane to mayara to yan nagapamumba iya nga mga rueda sa mga tracking. Oh, alangan mo na karon dala sa onda kay bike ka lang imo. Sa downtown area kaladlawan pag action hands sa downtown daw ang sagi nila kapanglagas ara nagabaligya da nga mga syante or na mga vendors nga bit na action hands. Amo nang sagi nila kapanglaot. Pero ina nagapalalarking dira nga mga salakyan nga tuman kadamo nga ginapanagyan sa mga nagabalalakalda, sa mga negosyante, mga motorsiklo nga nagaparking sa kilid sang dalan, wa nyo manapin ang lalas da. Action Firing Line. Sugid-sugid ng kamo ato yung gabaligya sa mga medyas diya nga tag pulo pisos gabaligya prutas sa ginabitbit among sagin nyo kadagan nga ara malanagani sa kilid sang footwalk na gasrusandig da kay para makaulo income iya. Action Firing Line. Ara yang nagapalalarking da sa dalan da yang naga-double park pa ng iban duway man kamok saway gani. Oh, galantaw man lang taga bitaw. Gusto man lang sa pito-pito. Action Firing Line. Ti lantawan tani kung ano ka seryoso sila. No kay ti do di gimang guro seryoso kay labay ta da mo amo man lang yapo nga sitwasyon na. Ato bang sa isa kabaligyaan da sa may market da, puro motorsiklo ginhimo parkingan ka motor iya. Ginpahalin ang pamaligya ka chinilas da kay ara man na sa footwalk kani, sa footwalk mismo nga baligya chinilas da sa may haligi mismo sa poste sa building. Ngaway naman ang kasabad sa dalan sang salakyan, ginpahalin pati mga vendors. Pero ang nagbululos da mga motorsiklo, mga private cars. Di nabing hustisya da man. Action Firing Line. Oh, sugid lang kita sa gilang takawakal di ulo interview muni na pero way gid epekto way gid sang performance. Action Firing Line. Ti ambot kung paano na masulbar, no? Amo nang gatuga traffic actually. Ang mga illegal parking da kadako sa ngalan da no parking. Parkingan sang private car. Ara man si traffic enforcer gatindog. Ati nga pa bulag-bulag lang way man ang ginamuno ganin driver nga siro. Way kakita sa no parking na. Kinaya, dako na ginang violation, kiti may tatak na ginang no parking. Kung ako yun, di na napagsawayon gini eh. Di na napagsawayon, kiti may warning na action hands mo. Ura mismo ya, isyuhan mo na dayon niya, kwanda, TOP da. O, kuha mo na lisensya da kung authorized person kalin sa kwan, may ara ka na sang otorisado kalin sa LTO. Action Firing Line. Wala na sang first offense, second offense, wala na kay nga kitao ng warning sign nga no parking gani area, tapos ag-park ka pangida. Hindi ka pa kontento sa no parking, gusto mo sa wayon mo pagid. Dapat ura mismo, dakop na dayon. Why na naya durog mo? Action Firing Line. Ay sos, kada mo, siya gihapon, siya nag-parking da. Duway lang kita mga enforcer. Action Brian Warden. Action Firing Line. Tapos kung mag-traffic turod-tudo, ang isabat, ang development sa Bacolod, perte. Hindi man naging matago naton, grabe gin man matuod mo. Mga building sa aton di subong doon, di mo na mahangpan ka mga lagba na di basta, no?
Pero hindi bot silingon kung nag-develop kita magpinagusto na lang kita ka parking bisan din nga dalan. Action firing line. May nagabaligya man da nga mga sikanhan nga masalakyan ho. Footwalk ambot din ang utok sang tag-iya sa manong baligya action hands. Footwalk ka, alagyan sang tao, dira ya ginabutang ang ulo sa mga sikanhan nga mga salakyan niya. Ari ni sa may dalan Burgos lang, oh. Botway ginamakitaan sa mga public officials ta. Firing line. Tapos sa mga tao malabay sa footwalk, manaog sila sa dalan. Kag dito maagi sa alagyan kasalakyan. Action firing line. Ti abi, abi nga utok ka Pinoy naman, di bla? Action Brian Warden. Action firing line. O yan Bacolod, subong may aras ng 3 ka kaso sang positibo sa COVID-19. Ha? Ang Negros Occidental na pulo mga kaksyon. Tiway nagin man siya nagasaka sa Tuday Jets or way nagin sa mga naga-timbuok aksyones. Do ka okay nagin man. Action firing line. May batch pa ko aksyones. Why na no? Ubos na ko da. May isa pa ko batch. Why na? Ati, sige. Manamyo na lang tadi anay ha. No? Daligid lang ha. Gina-try naton contact ang Don Salvador action Dale basi mabasahan niya na akon nga padala action Dale. Concern kita sini kay kadamo sa nagreklamo sang motorsiklo gyapon sa DSB. Today may ara sa aksidente. Pero dahil lang action Brian Morden, good evening. Ang Halandumon Tower, ang tawag sina Corruption Tower sa administration. Amo na. I-try tabi action Dale be kung makontakta na kay 4 ka numero sa DSB ding natawagan ko. Wagid garing doon di naman ta guro magambal ng DSB Y signal kay 40 naman kakusog signal to subong. Ayo lang tada sa PNP ta, no? Action Brian monitor man kami dia si Moray Gangadlo, Rosita Blanca Flor, Greg Jinke halin kay Dolor Katinoy. Salamat gid. Good evening Action Bright, Tamiya family Paklibar, Sutay, Antipolo kay Hasley kag Hope. Salamat gid monitor kami di subong. Salamat dra sa inyo. Good evening Action Bright, Happy New Year. Tamiyaw ko akon manghod sa Kudkod Purok Nursery. Sani dila hinilin ng Tamiao Narcisa de los Santos Sandumanan. Salamat gidra sa inyo. Sige. Good PM, Brian, Happy New Year sa tanan nga staff sang Action Radio. Number 1, Bacolod, Siliatris niya sang Tabugon. Salamat gidra sa inyo. Okay. Good evening, Action Brian. Kapamati, kami di permi sa Mansilingan. Okay, salamat. Good evening, Action Brian. Tamiao ko ang akon Banabers nga monitor subong si Che niya sang Isabela. Nami isang tawagin sa Banabers. Ano? Good evening, so bright miyaw man sa family Tor Bella kag Pasculado. Taga Purok Tumpok kay Mama Nita, Joy, Manman, John, Bibi, Tita, Nene, kag Tito Alex. Si John Munies, Action Bright, monitor lang kami diya. Charlene Kania, good evening, Happy New Year, Gapamati, Levi Kania, and Nida Kania, God bless. Salamat. Si Jaime Manukan, basta na tinted nga salakyan, bulag-bulaga, ano yung ka-traffic enforcer. Ana Mandrigos Rob, BFF ni Kagawad, BFF ni Kapitan, BFF ni Mayor, ti Manokda, that's why sige-sige lang sila gihapon pa sa YA, kag diin ang hostisya, dira, batas di kulas. Paper Pursley, hadlok ba na sila magsaway kay ga inaw-inaw ang mga salakyan? Kag base may tongpa ang dalan, butangan pa bangko para parkingan sang ila salakyan kaya tubang sang ila negosyo. Inaya kapalpakan ginaya sang utok sa mga tagiya ka negosyo da. Ang dalan niya di kada pwede makahimo nga no parking and reserve sa mga customer. Kaya hindi ninyo dalan da. Oh, yan asang publiko, way isang reserve da if ipaparkingan gid man dira first come first serve ang tawag sila dira di kay butangan mo yung no parking reserve sa customer purang dalan niya sa publiko. Action firing line. Tuntuon man ginagmay para di man ka mo. NJ Gomban, Action Bry, insakto ginang mga dalan puro okupado na kapin pa Banago, home site, bata area pero damo sa lawayon nga bikers. Ara sa tunga dalan, circumferential road, Kaglabina, going Morsha Road, open highway na ara man sila sa tunga. Tik hindi sila ni kaagi sa may bike lane, kay may mga talyer gani. Why good? Okay, Action Dale, no problem. Sige, salamat gid Action Dale.
Guillermo Charito or Clarito, Sir Brian, RCO 1.0. Gintubuan na sang datilis ang lote nga ginkakas ang hayob-hayob. Ginhimo naman vulcanizing shop kag sikap ang nagbutang kag ginpatuparan sang kapihan sa diin naman. Mar Regalado, Action Bright, ano ang bulong hatag nila? YA kwan ng mga prutas. Angel Ricoperto, good evening, Action Bright, diri sa Alihis damo gid obstruction sa dalan. Going to Panaad Park, may talyer di nga ang dalan ginahimo parkingan sang ila ginakayo nga mga salakyan tani maaksyonan sang barangay Alihis. Tikon ikaw opisyal sa gobyerno, matyagan ko, doon di ka katulog ko na mo nang makitaan mo na inakon may ara ka sang inang political will nga ginatawag. Pero kung nagpulupong ko, kamalandaya para sa imo ko galingon, yung interest, ti bahala na yung mga talyer nga ini. Oo. Ti, damo reklamo, duwag action. Ti mga gapangulbungol naman lang ni sila. Action firing line. Ara circumferential damo gid sa lawayon nga dalan gin palapad para sa salakyan hindi baligyaan kag parkingan daw ay mana da ginasaway. Amo na gani kon concern kang official bisan paglabay mo na sample bi konsehal ka action hands, vice mayor ka, kapitan ka, paglabay mo na kita talyer da sa concern area mo dai mo panaog. Dali man lang na ano bing 5 ka minutos action hands no? Kag bagambal sir. Kwanta niyo do obstruction niyo. Basi pwede nyo na maidog ni, balikon ko na di boss, dapat karon way na ni di ha. Action firing line. Di kong problema, towing malang. Di may towing man ni bakulod. Halin pa sang nagligad ang reklamos publiko na daway ko kagi maging pang towing ang mga talyer ng mga salakyan. Action firing line. Ay, sus ko, si Noel Amar naga-monitor man sinimat tiniyon. Alan, good evening, Sombray. Monitor lang kami sa Purok Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan. Great ko lang, Dizon family. Joseph Oria Araman, sige, nadalagi lang. Action Brian Dalan, gatos la unahan sang Gaisano, may isa ka tindahan nga pertik bakal. Ang dalan, ginhimo parkingan na tubang barangay hall, kilala mo na kung sino nang tagi. Alin sa kay si Mayang Ismilia, Action Brian, hello, kag lang sa family Ismilia, Florenceville niya, 24/7 gapamati gid sa inyo. Salamat gid ra sa inyo, ano, sige. Maayong gabi man kay Nanay Linda, kay Tatay Dida sa Morsha, Rio Sora, kag kay Tita Ida, naga-monitor sa aton sila nga pagpangalagad. Salamat, gina na. Sige. Gina-endorso ko sa inyo maka-action ang may kay dogin pabayaan na lang kita diya. Anong tabo sa IPM man? Talagilak sa sir, no? May tisi ang alkaline nga vitamin C ni pamatud-an sa mga eksperto nga may Action Bright, good evening. Tapos mo pamalbal, imo music ba? Hill Our Land ba? Bawion talang. Helen MC, Action Bright, good evening. Shout out lang kay Sherlyn Grace, gapamatigid subong kag si Samuel. Si Wilson Aris Arama naga-monitor. Kung hindi ko gibabasa ng iba, oras ko medyo lapaw na. Hilaswan mga ka-action upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa sa technical side, we have Action Henry Pulgar, Action El Rey Dotilio sa aton sininga IT man sa mga gabi, News Center Action Dale Salazar.
Ini naman section Brian Mordenega pasalamat gid. Maglibati ta Lunes sa wangyapon nga estasyon Kagoras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio number 1. Good night, God bless. Makatao pa. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!